Top 5 FM. Ang tingog sang hinuban. Huwag nailain pa. Lamiaoy. Oh man, that tune was so dope. 100.5 FM. Get ready to feel the beats is about to get down. Listen up, baby. Ladies, let go of your man. You're listening to the ladies' favorite DJ. Bringing you the best in hip-hop and R&B. You're getting busy? Are you ready for something new and hot? This is 100.5 FM. Your Alaga Radio. Five. 100.5 FM. Huwag nailain pa. Lamiaoy. At yan mayong adlaw, dira sa imo, kag welcome gid sa aton nga palatuntunan, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Sa aton nga pagpamalandong sa mga ginsulat ni Haring Solomon diri sa Hulubaton, aton pagapamalandungan ang preventive instructions and guidance of parents sa ilang mga kabataan. Kag aton makita dira sa Hulubaton kapitulo 6 sa bersikulo 20, 21, 22 na kinahanglan ang mga kabataan tudluan nga sila magpamati, magsagulo kag nga magtuman sang aton nga mga instruksyon subong nga mga ginikanan. Let us discipline them to hear, to hide, and to heed the instructions from us based on the Word of God. So amoy na ang aton parental guidance. Karon ari diri sa bersikulo 23 tungtong sa 26 ang preventive guidance. Agud nga hindi mahulog sa kahuy-anan, pagpakasala o kung kalaglagan ang aton anak o kung ang aton nga mga kabataan. Siling sa Hulubaton kapitulo 6 bersikulo 23, kay ang sugo amo ang suga, kag ang kasuguan kapawa, kag ang mga pagsabdong sang pagtudlo amo ang dalan sang kabuhi, sa pagbantay sa imo gikan sa malawak nga babayi, gikan sa pag-ulo-ulo sang dila sang tumuloong. Dili ka magkaibog tungod sa iya kayo-ayo sa imo tagipusoon. Kag dili siya pabihaga sa imo tungod sa iya mga ilalakod. Kay tungod sa babay nga makilawason, ang tao ginadulong sa isa ka tipik nga tinapay, kag ang babay nga makihilahion nagapangayam sang bilidhon nga kabuhi. Kabay ang Ginoo magadugang pagid abyan sa mga espirituhanon nga pagpakamayo nga ato na baton bisan pa sa ato nga pagbasa sila. So may parental guidance, may preventive guidance. Aton tudluan ang aton nga mga kabataan nga mag-angkon, mag-una sinang ginatawag prudence o kon ihibalo, discipline, pagpugong, pagdisiplina sa ilang kaugalingon.
and discernment, paghangop, pagtulid, paghibalo, pagpinig sa mga kamatuoran ila nabatian halin sa aton. For the commandment is a lamp, and the teaching a light, and the reproofs of discipline are the way of life. Kanami no sang pulong sang Ginoo sa nagabasa ako sini, ang sugo suga para sa aton kabuhi. Ang sugo sang Dios suga ini para sa aton nga kabuhi. Nga nga masugaan ang aton mga dalanon, ang aton mga ginaagyan sa sining sugo, pulong, kasuguan, instruction sang Dios. Kay ang Dios nagahatag sa mga latid, limitasyon sa aton nga ginalaktan, kag ang pulong niya, ang kasuguan niya, ang iya nga kabubuton, ginhatag ini sa aton agud nga makalakat kita sa masanag nga dalan. Kay kung kita magtalang, malayo na kita sa kasuguan nga mo ang suga sa aton nga mga dalanon. Amoy na mga ginikanan, inyo dalon ang inyong mga kabataan sa simbahan. Patambungon sila sa Sunday school. Hindi lang ninyo ipadala ang inyong mga kabataan. Kay kamo nagasikaso sa gihapon sa inyong negosyo, sa inyong trabaho, o bisan pa sa mga palangitan-an nga daw ang Diyos hindi makasuporta sa inyo. Ang pagsimba, pagpahayag ini sa inyo pagsalig nga ang Diyos makahimuno sa inyo sa inyo mga kinanglanon. Kaangay sang customer sa mga negosyante, kaangay sang maayo nga patubas para sa mga mangunguma, kaangay sang ihibalo sa mga tao nga nagatrabaho sa opisina. Aton tudluan ang aton nga mga kabataan nga may prudence, knowledge, may discipline, pagdisiplina sa kaugalingon, kag may discernment, may ihibalo sila nga nabalon sa ilang mga kabuhi. Sa verses 24, 25, 26, sa